Antes magtakop ang ikatreseng adlaw sang impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte, ginpresentar na sang prosecution team ang witness nga si Commission on Audit Intelligence and Confidential Funds Audit Office State Auditor Sailin May Del Campo. Kahapon nga adlaw sang Miyerkules, Agosto 5, tuig 2026. Ini batapos nga ginpatawag siya sang korte agud maghatag sang iya testamento sa ginaaligar misuse ni Vice President Sara Duterte o kung hindi maayo nga paggamit sang confidential funds sang Office of the Vice President kag sang Department of Education. Sa pagsugod ni Del Ocampo, ginpahayag sini nga si Vice President Sara Duterte lang ang nagaisahanon nga Department of Education Secretary nga may aras sang confidential funds sugod sang nagserbe siya sa COA sang 2014. Madumduman nga base man sa nangin pahayag ni Commission on Audit o COA Auditor Roderick Cuamil nga isa man sa nagtestigo sa Article 1, si Duterte lang man ang Vice Presidente nga may confidential funds sang nag-umpisa siya sa ahensya sa nasambit man nga tuig. Apang sang nagligad nga adlaw ginathag ni Defense Spokesperson Attorney Michael Poa nga sang 2014 mayara man sang confidential funds si former Vice President Jejo Marbinay nga nagapamatuod nga hindi lang si Duterte ang mayara sang nasambit nga budget. Which Vice President specifically during your term, during your current position from 2014 to the present, which Vice President have you audited in terms of confidential funds? Nung magsimula po ako sa COA, sa ICFAO, ang na-audit ko lang po na liquidation documents ng Office of the Vice President ay kay Vice President Sara Duterte. Bakit siya lang, Madam Witness? Dahil nga po from 2014 hanggang sa ngayon po, yung naisubmit po sa amin na liquidation documents is sa confidential fund po ni VP Sara. Mga sinubmit sa inyo? Apo. You also mentioned na nag-audit ka sa Office of the DepEd, Department of Education. Sino-sino mga secretaries ng DepEd ang na-audit mo para sa confidential funds? Sa DepEd naman po, ang na-audit ko lang po na liquidation documents na nasubmit sa office namin is liquidation documents sa confidential fund ni Vice President Sara Duterte noong siya ay Secretary of Education. Okay, bakit? Bakit si Secretary of DepEd Sara Duterte lang? Dahil po from 2014 to present, siya lang po yung Secretary of Education na may confidential fund.